Gamhanan nga Ginoo, imo na makita ang punahuna kang amon paminsaron. Kung daw ano kadako ang amon pagpangamuyo simo nga magaabot gid ang ulan sa bugos gid nga kalibutan o Pilipinas nga subong nagapadayon sa pagsuffer sa tungod sa ulan kadamo sa mga balatian. Ang nakunan sa mga tawo na nasugata pero sa kabakod kag pag-ideya kag pagbulig sa gobyerno ang tanan-tanan nga mga epekto sa init ng puwasan tungod nagasalig kami nga ikaw pa Japon wala mo pa kami ginapabayan sa tanan nga problema kabot sa among kabuhi gani tagay pa kami kasukbakod sa tanan nga problema kinabot sa amon ita nang Ginoo ginapayan namon sa ngalan ni Jesus ikaw ang Ginoo nga halin sa una hasta sa buong gamhanan wala sa imposible simo kon manawag simo gani sa siningation ang tanan-tanan nga mga Pilipino iblisses niya pala sa talamte bulige sila nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan kag isip ansaw ng ilang pamilya sa adlaw-adlaw nga tanan kamatod sa abroad isip ansaw mga Ginoo tagaay pagid kami kusog kabakol Ginoo sa pagtuo sa imo nga magadibilo pagid ang amon nga pagpangamuyo ka pagbulig namo sa sigaparyo namo sa pay sa pagbag-video diri Ginoo sa amon Ginoo nga YouTube channels po kamayuha ini nga ma-qualify kami insigida sang 1,000 subscribers Ginoo kag 4,000 watts hour kay wala sa imposible simo ginbuhi mo kami ang tanan namon nga mga handom sa pangabuhi maabot pa namon tungod gintagaan mo kami sa dugang kabuhi kag nagapangamuyo kami nga buligi gito tudo Ginoo ang tanan mga tawo nga nagaproblema sa siningation ang tanan nga kinanglan sa imo Ginoo kabalo kami grabe gid epekto sang init pero ina gid trial sa samon kag may magrasya mga Japon nagasulod kag sigapon pa ang pagbuhi namon biskan wala naganubo ang kasulin na kag ang diesel pero sige po nagapanginuwa ang mga Pilipino mga tao nga mabuhi sa pagsalig sa imo sa adlaw-adlaw nga sa pagtapanawag sang imo grasya kag bulig nga kami makakaon sa 3 ka beses sa sulod sa isa ka adlaw kag matagaan mo kami sang maayo nga lawas sa adlaw-adlaw nga tanan ang tanan-tanan gid ang Bureau of Protection isip ang sound mo Bacolod City Fire Station kag sa tanan-tanan nga bugos nga kalibutan nga Bureau of Protection ni gawgaw putik magapalayo sa katalagman sa during the time mga airplane nagalupad sa siningation palayo sa katalagman sa aksidente kabay pa makaabot sila kaladtuan ka makabalik sila ginhalinan isip anso na bugos yung mga pasahero da sa eroplano kung sa mga barko gabiyahe siningation palayo sa katalagman sa aksidente ka mga salakyan siningation gabiyahe mga salakyan mga dipasay isip anso kang isa golpeada lam aksidente kabay pa nga wala na sang maaksidente pa nga magkuan kun ikaw magaguide ka ubay sila sa ila nga mga biyahe sa adlaw-adlaw nga tanan kami Ginoo naga tuog gid Ginoo nga ang tanan nga problema amon gid malampuasan ko na kami nagasalig simo nga ikaw gid ang balaan ng Ginoo halin sa una hasta subong padali kami sa tanan-tanan nga mga angel nga magabulig sa amon sa mga puling angel nga ari na subong sa bilog nga kalibutan nga 2,000 lang ari na sa diri halin sa iba sa langit kani ginatugyan namo simo ka proteksyon ni ang amon nga bugos nga panimalaw si pan sound ang tagsa namon ka panimalay sa sinimation kun ano nga makakulangan namon ka pangayo kami isang tanan nga mga sa masala si mo nga tanan nga masala ginasurin din nawon si mo ka ikaw gid ang balanggan ani Ginoo itinloy nga mo tigi pusuon kag pangunahuna jud na tay before kami magpangamuyo si mo ikaw ang balaan Ginoo halin sa una alpha and omega ang Dios ni Abraham ni Jacob sang una nga tiyempo ikaw nag-create sang miracle kadto ka na diri sa ibabaw sang kalibutan agodugasan ang tanan-tanan nga mga tawo sang ila nga sala gin nagpakigmatay ka sa krus kay nagpa ilig sa tudo sang imo nga dugo agod makita nga na maluwas mga tao sa tanan-tanan nga nahimo nila mugasan mo sing imubulaan nga dugo dira sa nga nagilig sa krus gani kami nagatuo nga kun during the time ara kami sa mga sa pila-pila nga pangabuhi o nagapag-away sa kamatayon kung nagapanawag kami sa imo mabuhi pa kami kun hindi pa anti una kuaom na kami gani na wala sa imposible sa imo subong at tiyempo ang tanang pamuyan namon i-soundton mo Lord yan sira mo tanang pamuyan namon nga ang tanang mga tao na pamuyan sa YouTube channels kaba ikaw magatat sila isa-isa kag ayos la insigida sa ilang mga masakit dira sa ospital kasi ilang mga panimala ang tanang mga tao nga may mga problema sa pangabuhi ikaw magapaluntad sang kalino nga subong at yung pwede ilang mabalaan may patay kag may aksidente kag mga taong pamilya nga nagainaway na tungod kami mismo nagatuo na simo nga intana nga mga tang aksidente malampuasan kun ang tao may pagtuo sa imo instead nga ara sila sa climax o sa tunga sa
tunga Ginoo sang mga problema nga ikaw magapaluntad magapadinong sang pila na kasikan ila panahuna ka mapinsaran nila ikaw nga ikaw ang magumo ang gamhanan ang Ginoo naging sa langit sa duta nga makabulig sa tanan nga mga problema kami Ginoo nagatuo nga ikaw gid ang balaan nga Ginoo halin sang una hasta subong wala sa imposible simo kon kami nagatuo ka magapanawag sa imong ngalan kag kusog kabakod nga ikaw ang gamhanan nga Ginoo kapatanawan namon ang dugo dira sa krus nagailig Ginoo kag hindi kami dilo ma-distract sa mga evil spirit nga nahana mag-atake sa among tungod ginugasan mo kami Ginoo sang imo balaan nga dugo dira sa krus kag magabakod ang amon nga pagtuo kag magabakod sa bug-os nga kalibutan ang amon na pag-video ko sa pag-guide mo Ginoo nga ang tanan-tanan nga mulaton namon sa amon nga pagpangabuhi sa adlaw nga tanan nagasalig kami mamag-an ang tanan-tanan nga pagpangabuhi namon ang magamo Ginoo sa tanan namong mga pamilya nga sa adlaw-adlaw nga tangis naga-distract ang mga evil spirit dira nagapatunga pero sa gihapon sa mga pag-video pagpangamuyo ina Ginoo mawas out sa pagtuo namon kay ikaw gid ang halin sa una ang gamhanan ng Ginoo dira si babaw sa krus nga pailig mismo sa dugo sa imong lawas agod kami mahugasan sang tanan-tanan namon nga bug-os nga nahimo nga mga sala sa imo gani ikaw gid ang Ginoo ginatuhan namon halin sang una hasta subong nga kami imo gid pakabalaanon kag pagasabton ang tanan naging pangamuyo namon sa imo sa bilog gid na kalibutan nga mga katawhan nga magnanubalik na tungod ang trials nga abot Ginoo gapakita ng Ginoo nga hindi na lango-lango ini nga mga trials sa gina atubang namon sa during the time kami na nagapangabuhi sa sini nga kalibutan kukis ang mga may mga problema sa mga salakyan nga gabiyahe nga mga dipasay kag hindi dipasay pero sigapon nagatuo kami ang tanan nga mga problema madula kon kami nagapandangop sa imo sa adlaw-adlaw na tan ikaw wala na sambalay pangamuyo sa Ginoo financial needs mo pangamuyo lang sa Ginoo manawag ka lang sa ngalan niya kag tuuhan mo ang imo gin pangamuyo matupa hindi na subong ina nga ang pangamuyo mo gaabot sa timing nga oras ang Ginoo kabalo kung ano ka dapat kung ano kadako ang imo kinahanglanon sa adlaw-adlaw kanan kag kung ano kadako ang inyo problema sa inyo sulod sa balay siya na magapatunga sa inyo ang tanan nga gamo magkaladula tungod kamo nagatuo nga siya gid ang balaan nga Ginoo halin sang una hasta subong siya nagituo magtuo ka lang nga siya ang gamhanan sa Ginoo kag wala na sang iban wala na may makadistract sa imo pangunahuna kundi ang pagtuo mo magabakod kay subong at tiyempo gina-strike sang mga pulling angel sang evil spirit ang imo punakuna nga gulpyada ka lang mamatay or mahikog tungod ina hindi imo ko pangunahuna kundi yan na sang evil so mag-amoy na pangamuyo ka surindetan mo sala kag pananawa ang Ginoo nga nagaagay ang dugo dira sa krus sa luwas mo panomduman na naluwas ka na sa Ginoo hindi ka na dapat maghikog o himo sa iban pa nga masala tungod nagatuo ka nga ang Ginoo mo gaman na manipis sa imo gakabuhi ka magauyat sa imo gakabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan kami mismo bisa simple lang Ginoo among vlog video pero sige hapon ini ginapangamuyo namon nga magabakod kag dabot sa bilog nga kalibutan maga-spread out ang tanan-tanan namon nga vlog video kanyo sa channel namon mangin kilala pila Ginoo sa pila ka adlaw tungod ini nga channel among nagabul nga YouTube channels among nagabulig sa bug-os ng mga tao nga magpalapit sa Ginoo kag magsalig sang lubos nga kun ara kamo sa trials nga abot panganawag pangamuyo o maglantaw sa langit ho guta ang pagtuo kag iklos ang mata nga ang Ginoo inyo ginapinsar kay siya magasolba sa tanan ninyo nga problema kadamo na tabo Ginoo sa amon na pagpangabuhi nga during that time ara kami sa critical nga ginatawag nga 50-50 kami nagapanawag siya wala sa imposible simo kag dungan nyo ang Salmo 21 iyan nga verse nga Bible nga isa ka milagro nga tapos sa pangamuyo basa ina kay ina maka-create ka magabulig simo within 24 hours sa pamilya mo kag sa imo kag pamilya mo may magamo siya ang magabulig maka-create sa miracle kung ikaw nagatuo nga ang verse nga ina nga ginhatagya amo gina ang makabulig sa aton ang Salmo 21 o Psalms 91 Ginoo kabay nga ang Ginoo magapangamayo sa siningation sa aton magaubay sa aton magabulig sa tanan tang mga problema Ginoo kag kun ano man ang mga plano ta sa pangabuhi iplano ta itugyan ta sa Ginoo kag ang distraction sa mga iban nga mga tao sa aton hindi na madayon o may tao nga tuwi sa aton hindi na madayon tungod na unahan na sang Ginoo depensahan niya nakanakon ikaw nagatuo nga siya ang balaan nga Ginoo halin sang una hasta subong
Ang aton pangamuyo isa simple lang, magsalig lang sa Ginoo kay wala sang imposible siya. Pangamuyo ta ulan, ulan matamat na ulan mag-abot sa aton. Ang tanom nga mamatamat na buhi tungod may ulan na kag ang aton nga problema permi amo gid sa petroleum kung paano gid magnubo, pero sa pila ka adlaw maka ideya gid ang aton gobyerno kung makakita ta sang mga oil diri sa pungsod sa Pilipinas o makapaktori ta di sa mga petroleum agod biskang paano makaserbisyo dire sa pungsod sang Pilipinas kag kabalo kadamo pa ni sang mga oil sa bilog nga sa bugos nga Pilipinas kon tutuyan ta sang Ginoo makita ta ina kag hindi na ta makabakal sa abroad sa mga tanan nga petroleum o kinanglanon to kon kita mismo mag-open ang tanan-tanan Ginoo nga mga makuha ta oil dire sa Pilipinas kay wala sing imposible kag kabay ang tanan mga Pilipino tutuyan magino mga isa sa pagpangabuhi magbinuligay sa pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan agod magaabil ang grasya kag ang grasya gatinubod lang kag ang tanan nga mga problema bisan ano kadako sang problema mag-abot diri sa bugos ng kalibutan kung nagaisa ang tanan mamag-an gid kay wala sang imposible simo kung nagasalig laman ang tanan ng mga tawo sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan ikaw una nadulma na o kulang na sa pagtuo tilawigid balik sa Ginoo kag mga muyo siya sa adlaw-adlaw nga tanan kay hindi igid ka napabayan problema sa mga pamilya mo itugyan mga bata mo mga pamilya mo nga problema tugyan sa Ginoo kay wala sa imposible siya ang amon simple vlog video lang simple lang gid ni diri sa Bacolod City ka simple vlog video RD 2024 vlog action agad ambot action agad aksyonan ang aton pakamuyo sang Ginoo buligan niya gid ta mangin aksyon ang aton nga pagbligyo o maga speed ta sa bilog nga kalibutan kasi aksyon agad kag ang aton nga pagvideo ginasalig ta sa Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan kabay ang grasya sa siningation magaabot sa aton kag maani ta gid kag mabaton ta gid ang tanan-tanan ta naging pangamuyo sa Ginoo hulat lang ta kun saan piri na magaabot sa isakto gid nga oras kag ang Ginoo wala na pakabay sa mga pangamuyo nga mga India mo nga maka distract sa imo nga pagkatao o sa imo nga bugos nga panmalay makaguba sa imo bugos nga panmalay siya na nagpakamaayo sang kung paano makauswag ang tao sa pagpangabuhi ka magapalapit siya ka magatuo siya wala na sa Ginoo pasagot sa mga distraction katandaan nyo Ginoo nga ang Ginoo naghatag sang kamayuhan hindi sang kalainan kung ikaw nagamasakit tilawid dakngop sa Ginoo kay siya gid ang maghatag simo magbubo Ginoo 7 times fold kung ikaw naga-offering sa Ginoo sa imo nga kabilugan nakita gatagasang percentage sa Ginoo kag ang tanan mga panimalay proteksyonan niya na Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan bisan hindi ka pa maghatag kung ikaw may pagtuo lang bisan gagamay lang nga pagtuo mo nakita nan sa Ginoo punahuna kag imo tagipuson kag imo paminsaron na balaan niya na kani ikaw magatuo siya kay siya gid ang Ginoo halin sa una Ginoo buligan mo gid Ginoo tanan nga nasyon kabalo kami kung kaysa golpeada lang gagingra iban nga mga nasyon pero sa gayapon nagasalig kami magabakod gid sila sa pagtuo sa imong Israel ginoproteksyon na pabakuda ina ginutugo sila gid ng imong tawo kag damo gingabot sila sa isa kagun ano pa nga nasyon gani igapamoy ka mismo ikaw magaprotect sa pungsod sang Israel Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan isip ansaw mga Pilipino ang tanan nga mga at humuyo nila mga tao nila nga star sa Israel kabay ikaw self defense sila Ginoo sa tanan nga mga nasyon ang mga nasyon nga nadulman nga naga-create sa mga war kabay ikaw magapasana Ginoo nga hindi dapat himuon ang gamo sa bugos ng kalibutan kundi ang itudlo ang kalino kapag buligay sa tanan nga mga nasyon kabalo kami wala sa imposible simo kay kami subok pag agyan na namon ang pagpanawag simo during the time ara kami sa pinaka sitwasyon nga pinakagrabe kami wala mo ginapamati wala mo kami sabat mo ginong amon pangambuyo ginong sigida kag wala kami nagaratol tungod nagasalig kami kay ikaw gid ang gamhanan nga Ginoo kabay pasiningation pakamayuhon ng bilog nga nasyon mga amon na pangamuyuan kag ang bugos nga mga Pilipinas North and South Bacolod City Negros Occidental kantanan mga tao sa bilog nga kalibutan ikaw gid Ginoo paluntad sang kalinong katawhayan kay importante magatat sa punahuna tagpuso nilang magabalik na sila Ginoo kag magatuo na sila Ginoo nga ikaw ang gamanan Ginoo halin sa una way makabalo kung saan o kay ikaw magkakari diri sa bugos ng kalibutan pero gapakita Ginoo
nga antraya sa kalbutan gaamat na kusog kagaamat ng basko gatama kabalo kami ang amon pagtuo ginatilawan mo na ginukani ginatugyang ginamon sa imo Ginoo sa adlaw nga tion ang grasya ibuubo sa amon sa tion kag ipalayo kami sa katalagman sa pansaw ng amon nga panimalay ang mga Bureau of Protection ang tanang nga all government agencies iga mga protect magapalay sa talagman sila mga panimalay kag iblis yung mga blessing mga sinaka na Ginoo sa tanan-tanan nga mga tawo na among yung kamuyuan diri Ginoo iblis kay Ginoo tanan-tanan ng Ginoo nga mga vlogger ang tanan nga mga ka-vlog sa mga YouTube channel ka sa mga social media mga television iblis na Ginoo nga madamo pa gid yung mga tawo ila mabuligan Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan Ginoo kay ikaw gid ang balaan Ginoo ren sa una hasta subong sila na Ginoo ang dalan Ginoo nga mga tao magapanumbalik Ginoo kag ikislagatag sa mga telebisyon Ginoo agon makita sa mga tao katabo sa sining kalbutan nakita na namon Ginoo nga tanan namon nga mamuyo gin granted mo na gin sabat mo na insigida Ginoo kaway mo kami ginapabayan gani sa siningation kabay nga maka-prayer kami sa gabi naman ka makabulig sa tanan-tanan nga tao kag mga basko kag mga damo pagid ang amon mapangamuyuan sa amon YouTube channel sa Lawlaw ini tanan ginapangayo ginamon sa imo gahaw mga kasi mo blaan nga anak kasi ng Hesus Kristo in Jesus name amen and amen.